Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radyo. Today is a Monday, Lunes kita makakakson nga presentation. Kanaton balikan ang aton man nga kasaysayan kag pila ka mga importante nga mga selebrasyon diri sa bilog nga kalibutan. Subong adlaw Agosto 22 ang ginakabig bilang National Be an Angel Day. Kung sa riin ini nagainganyo sa aton tanan nga mga kauturan nga maghimo sa mga maayong mga butang mangin mabinuligon sa iban nga nagakinahanglan. Ano kunong dapat himuon sa diri mga kakson? Dapat suportahan naton ang nagakinahanglan kag mag-inspire sa iban pagid nga magbulig man agud aton nga mapakita nga mahimo kita ang mga buhi gid nga naga-star nga mga anghel diri naman sa kalibutan mga kakson. Ining National Be an Angel Day ang ginahimo o kung gintukod sa 1993 sang isa ka ginakabig nga sikata bantog nga philosopher nga si Jane Howard Feldman. Ini simple lang nagaengganyo sa totalan nga mga kakson nga dapat mas mangin mabinuligon kita sa tanan nga mga tanion. Ang baga ng isang kasulatan la, be someone's angel. Pwede ikaw dra makakson kahatag sang tion sa imo abyan nga nagakinahanglan sang makaistorya kung may mga problema sabi nga ginaagyan subong nga mga tinion o kung may ikasarang ikaw nga magbulig sa nagakinahanglan nagagutom o kung ginagutom abi mag-alalay dra sa isa ka persona nga mo ni ang nagapangayo man sang bulig nimo ilabi nang ginakapoy ang hindi makasarang sa mga halakwaton dra nga mga bulubog at nga mga pagkabutang mga obligasyon kag iban pa no amo ni ang aton mahimo mabulig mga kakson. We give patience when you least feel like giving it. Pwede ka manda kapamati kung mahibubunot da sa nga luyag ipalapot sa imo. Hinabalang ambas sa kalabanan kung sakit ganyan korason bangod sang pagigugma. Pamati lang sa importante hindi ka lang gidya magsunod sa iya. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Mayong hapon, akong inyo alagad sa kanginan ako naman si Akson John Diaz. Dari kita sa ton mga Pangulong Dinalan. Aksyon John Diaz, balita na patas. Kagkaroon sa ating Pangulong Dinala. Nano ba mga balbalita nga dapat ninyong bantayan? Dari man sa aton nga pagpangalaga, dari sa aton paratuntunan, Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa aton naman yung headline number 1, may isa ka shooting incident nga nagluntad. Ginalikdan nga kaagahon mga ka-aksyon digtuman sa may syudad sang Escalante.
Hapon ini sang kagahon mga launa 20 sang aga ini nagluntad dra sa may barangay Hapitan sa sulad sang Escalante kung sa diin may ginaparigayon o kung may haya bla may namatsan mga kakson. Oy kaya ang suspect ni ginapas sa gidbalang biktima ginpulo pakitaan niya sang kalibre 45 nga do si ator man to sa magpakita sang armas. Gahambal man ako ng biktima sunod sa pulis nga taguan ng armas mo kay damo di nagkatambong o sa namatsan no. Inasawaya man ko no nga magatag respeto kaya kay siguro blang utok ang unod sang ulo yan wala ginaguro so ginatawag nga matutuon nga respeto. Ginpakita kita gin ang armas nagpalagyo na kaning isa sa mga biktima ay ginapas sa gito sa nagapungko ka nagahampang sang baraha. Pag-abot digto, wala binunot ang 45 yung armas kag gintaya sa nawong sining isa sa mga biktima. Ang subo-subo si Dre, kaya naghampang sang baraha, nasa labat pa ya. Kaya naglapos salin sa guya, lapos Dre sa may dalunggan sang ining 50 anyos nga amo gining target, naglapos ang bala, naigo sa dughan sa nagahampang sang baraha, resulta patay. Sa ito naman nga headline number 2, perte subong nga mga operasyon kontra illegal nga panahor. Siguro uyagid sang pulis naton disiplinahon ng aton tarang mga kaakson kay kumo sa sudad sang La Carlota kag banwa sang Pontevedra may ka mga persona, mayorya mga senior citizen. When you say senior citizen, 60 years old and above, mga nagkaladakpan dito sa separado nga operasyon sang La Carlota City PNP kag Pontevedra PNP. Ang ampang nila, bantog blang tong its. Kilang kay ti damo, ganyan na nagkakomentar. Ang mga sa iban, mga dulod lagko nga panahon, do hindi makuno masipot. Yung mga tulutong it niya mo gini ko nagadiskatahan per may mong pero bisan nano mo pa kahambal, illegal gambling is still illegal gambling. Sa ito naman yung headline number 3, perteng development sining balita nga naglanog dra sa may banwasang Pulupandan. Ining isa ka lapsag bala bagong bunag nga ginlubong, ginaligal ginlubong nga buhi. Nabatian lang nga naggilibion ining bata, kinuha na liwata, gindala sa may ospital. Ang subo nga balita kay kaina sang aga ging kompermadri sa Aksyon Radio Bacolod sang hepe sang Pulupandan PNP. Gining lapsag mga kaakson ang nagtaliwan na. May mga kaso na nga mahimo ipasaka sang batok sa ginakabig mga sospetsado sa kamatayon sining lapsag. Ako do hindi ko personally bala maintindihan. Hindi ko gidya ma-redeem sa kaugalingon ko. Anong rason man? Ano ang mga parameters nga ginlubong ining bata nga buwi? Makon mo, damo sang ginikanan nga gusto ya subong may ara sila bata nga ginabantayan. Paano naglabot sa punto nga ilubong mo? Kung tuod gid man, nga ilubong mong bata nga buhi. Ano ang rason sa likod sinidri? Pero ti kadalom ng istorya. Amo na ginaulat naton nga ang pulis mismo, mga istorya yung girikanan, bla. Alam na blang kahanay kung ano gid ang pinakamotibo sa likod sinidri. Kiperte ka law ay pamatian nga ang bata ang lapsag nga bagong bunag, buhi, ginlubong, ginsulod, dra sa pantson. Tapos kung wala ito nagabatian nga nagibi, ginlubong mo lang ito yung galia nga doon so wala lang simo. But anyhow, di nato nabi makonklude kung ano gid ang pinakarason sa likod sini kag ano gid ang punto sa pamilya, anong bersyon, ano gid matutuod nga natabo. Siguro i-follow up ta lang ni sa Pulupandan PNP kay sila ang nag-conduct ng investigation regarding sa sining nga kaso. Balik nagikan sa Bacolod City Government Center, nagtukod sang skate park sa Bacolod ginpangabay kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Sa ito naman ng mga balita naso na sa pungsod nun ng mga detalye ka mga balita subong nga adlaw ginabaligayo na ang unang adlaw man
sa pagbukas sang limited face-to-face classes sa mga pampubliko ng mga bulutuan diri sa pungsod Pilipinas. Dugay-dugay may kaupod naton ang tiglawas ang Association of Concerned Teachers diri sa sulad sang Bacolod ng ilang Public Information Officer. Ibalo naton kung kamusta yan ang assessment diri sa mga manunudlo, though we can say that hindi tagid man ini ma-perfect kay day one of the implementation, but we do hope to hear something from them kaga kabay pa maglabot gid man ni sa talatapan sang Department of Education para ma-improve naton. Buligan naton nga ma-improve ang pagpatuman sa pagbalik sang face-to-face classes kay hindi naton gusto nga magbalik ang pagdagsa na naman sa kaso sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radyo. Social pension hike para sa indigent senior. Nagapabilin kuno nga wala pondo sa idalom sa ginaduso nga 2023 national budget. Nga senior citizen do wala ginagaan importansya haw. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:15 na. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Lunes kita ang presentation ng Agosto 22, 2022. Subang hapon liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pinakamabagong mga dalag ko ang mga balita na tipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters, aton Aksyon Correspondent, aton pagkapat-paton ang mga detalye sa mga balita sa Daily Gidlamang Madugay. Sa kinaanda na kung inyo alagad sa kahinan, tuptob naman kita lasay subong ang gabi. Ako si Aksyon John Diaz, sinasilig na welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Radyo. Oy, standby ka ba dugay-dugay? May resulta na naman kita. Sang dakop ka, daog ka. Roleta promo sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radyo. For the meantime, ibalo nato ng sitwasyon sa palibot sa surad, maging maulano ng aton nga panyempo diri sa dakbanwas ng Bacolod kag for sure sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta naton ang mga bulutuan, ang lakat sang trapiko pod naton sa patrol si Aksyon Zil Minardo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Zil, may hapon. Aksyon Zil? An? Yes, good afternoon. Kamusta? Okay na. Kamusta? Okay, Ged. no? Okay, good. Grabe, Ged ka. Okay, Ged. Medyo happy. Medyo happy. Medyo happy. Medyo jet lag. Wow, jet lag. Naka-jet lag. Pabalo-balo ka sila. Akong ganyan ginagulugan. Gay, pusipos ako ganyan. Pero tingog ko doon laing dyan subong. Oo, doon ka lain. Medyo sabuya. Nag-jet ski ka mo. Tipos na bala. Nag-jet ski ka mo. Jet lag ka. Jet lag. Doon ka ba no? Pag-yapo. Nag-lag ko. Gani. Sige lang bala. Pero, action dyan. Dari sa may, kita subong na. Sa may Negros Occidental High School. Okay. Sa subang sa NHS. So, ang lakat diri sa nga trapiko is slow to moderate na action dyan. No? Ang subong kay ti, subong mandamo nagapagwa nga salakyan halin diri sa sulod sang eskwelahan mismo sa NHS is sini action dyan. No? Kagang mga estudyante man ang iba ng sinibuhi ina. Okay. Kaya wala ta katalo sa ila pa nga schedule action dyan. No? Mamangkot at diri karon kung may ara sila gabihan kay so far sang normal pa ba lang action dyan sa wala pa pandemya, may ari niyang iba lang senior high school na may mga gabihan pa ni sila nga schedule. Kaga nga klase iban nga high school pag may ari pa action dyan na pero subong matamat na nigwa kaga pinulay iya ang mga naka-uniform nga iya ka high school diri sa may NHS action dyan. No? Subong manini ang mga maestra kagati sa mga dalanon subong may mga eskwelahan ba na action dyan mga areas no maobserbaran ginaton nga grabe ang lakas sang trapiko kahinay katama kagati ang nami lang gid action dyan no kami mga police multipliers may mga bitaw kag kapulisan gid nga naga-check yaw sang seguridad sang area sini action dyan no Aksyon Zil, kung ikaw para nato na niligad kag sa subong, pertigid man ang kinalain in terms sa trapiko dra gaginutok gid. Correct action dyan. No? Subong do ka magamuna ni action dyan, no? No nagapundo na ilabi naging ko stoplight, naga-bumper to bumper. Gani ang sitwasyon sini action dyan sa trapiko na. Kaya ka, na bala intersection na dibi, intersection. No, kung may bangga na dibi nga isa, kagati magpagwa ang salakyan halin sa sulod mismo sa eskwelahan, no? Ang una ang mabudlay.
Hindi ang gasinambunot ang malang gapakadto gapakarete plus pasang magwa naman no kag kung diin naman sila pakadto nga rota amo na ang medyo mabudlay action dyan na diri subong kay ti ang sitwasyon siniga sinugat anay ang mga salakyan no ti ginakontrol ng sagyapon sinisang traffic enforcer. Pila na ka traffic enforcer, Action Zeal, ang na-assign? Sa diri action dyan nakitaan ko sa duwa ka kada pedestrian may ara mo duwa ka bilog Okay. sa action dyan ang na-assign na diri plus ang pulis nga naga-assist sa mga estudyante kay sa mga manunudlo nga magatabok bala sa pedestrian action dyan kay kung kasisa kabalo naman ta diskan ma-enforcer pa niya kung gakagulos man ang salakyan do hindi man ni sila kisa maghatag sang lugar Gani. tabok na niya mga estudyante sa may pedestrian so Ako, tani, suggestion tabla sa kay Sir Police Major, ganina, John J. Libas, ang bitao. Tani ba sa mga intersection, dira, kung tabok dira sa NHS, dumilian tani anay ang pag-cross sa mga salakyan. Kaya mo na nagatugal dira sa trapiko, kitaan ko pila naka-private ng mga salakyan, no? Hindi man masaway ka traffic enforcer, kay ti, private, amo na ambal. yes oo Amo na nagatugas ng trapiko, gapundo ang mga salakyan ngalin sa may Rizal, pakadto digto sa may Rizales Lacson, kaya naga-cross ini mga private nga salakyan. Do pariyon ba sa Lacson di tani o sa may Lagon, bawal ang cross. Libot di pwede man sila kadiretso to anay ho, anti sila libot da, digto tubangan do petla kay lapad. Tani i-regulate da, kay gatabok man ng mga estudyante nga daan. That's why gani action dyan may naga-mentionar bala kung may nagamuno nga ang ila suggestion do kanami butangan ining mga dalanon bala action dyan especially ining mga national highways ang barricade bala action dyan nga din sila malibot sila kag hindi sila makakross o sini sa dalan dira sa may sumbag na no pareho to kay nanay bago lang ara nagit sa may pedestrian sini ang ini nga salakyan action dyan sa tubang sini Jatayan mabungguan ang bago na Nakita ko actually. Nakita ko kay may ara police nga naga-standby. Galing kaya ang problema sila daga Action Zeal. Busy street na da mong kung wala na da strict regulation. Yes. Kag kung wala da bikor may nagabantay nga police, likat-likatan bimpoy sila. Gulp may nagtinabok na da karon no. Lugar. Oo. Amo na dapat may ara da isa ka specific area nga controlled strictly gina-apply ining pagtabok sa pedestrian lane, may control lang, hindi ka pinagusto, tabok, kaya kung pinagusto na, hindi na makalamaala ng traffic. Yes, action dyan, kag sa mga nagatabok man bala, i-observe nila action dyan, ini ang going to south kag north bala nga mga traffic lights, kung nakastop na action dyan, amo pa na sila pagtabok, kung naga-green light pa na, kung pwede pa lang, hindi na yun sila magtabok action dyan. Exactly the point. Amo gid man na dapat ang sundo nila. Kaya ang ibang diskan nga green light pa matabok na sila. That's why kung kakisa, no, maalang-alang sila. Tigaguman ang salakyan. Gaguman sila action dyan. No, tiya mo ginaang delikado. Biskan naranin sila sa pedestrian. Ang iba niya salakyan hindi gyapon maghatag way sa mga gatabok diri sa may pedestrian action dyan. No, kay ti subong daan, no, nagbalik na ang face-to-face class. So, amo niyang unang adlaw. Kasi nambunot gid ang salakyan kay ti ang iba sa nga may mga estudyante action dyan, mga manunudlo may mga dalagin nga salakyan mo unlike sa nagligad wala pa ya klase nga daw okay pa ang lakas ng trapiko subong niya obserbara nato no so to moderate sa iba nga areas ganing heavy nagid action dyan dira sa may dalan Lacson sa may Abis ganing ina sa may Bonifacio Street pala action dyan dira sa likod sa police station to no medyo magutok-gutok man dira kay ti ang problema man ang parking areas no ang parking areas gid which is ang duwa ka lang, piyak ako par sa insaktuhan lang man magsinugat anay gani ang salakyan. Mag-giveaway dapat ang isa anay para kaigo sila sa dalan. Kaya kung magsugat anay, dumabunggo anay man ang bumper sa salakyan. Amo na atong panumdom gid sa mga nagatabok kag sa mga salakyan. Giveaway lang gid action dyan kagati obserbar gid no sa may traffic lights kagang revision gid action dyan no sa pagtabok sini. Kagapagpadalagan man sa ilang mga motor vehicle. So far action dyan, padayon sa gihapon na diri no nga mga klase pa, ang iba ng mga klase pa, especially sa mga colleges and universities action dyan, ang lakat masubong sa trapiko na hindi nagid manigar. Slow to moderate, may ara heavy sa ibang areas, no? Diri bumper to bumper na subong sa nasambit ko na, kaya ang salakyan halin sa sulod sinisang NHS no, sige pa ariya action dyan. So far action dyan, sining hapon,
sa pag-una no adlaw sa nga klase wala man sa mga dalagkuan paghinihitabo kagat yung mga atong kapulisan diri ka checkar gid sang areas no para sa seguridad sini sa mga tawo sa mga eskwelahan kagadiin man nga may areas diri sa may syudad sang Bacolod. Action John observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo live dira sa tubang sa Negros Occidental High School. Amo na parte na gid ang pagsinumbalik sa maripasay nga salakyan sa diri sa syudad sang Bacolod. Parte abi kadamo sa nagbalik na klase subong nga adlaw. I-check na ba pwede ta Action Oliver makaingaga pa ta kay Ma'am Grace Abeliar ang Public Information Officer sang Association of Concerned Teachers diri sa Bacolod. Kamusta na naman sila sa first day sang opening sang klase diri sa may syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Kabalokakon sa mga head ta maglabay, medyo may gamay pa ng hesitancy kay di supervisory na sila Compared ja kung teachers gid, sila gid dito sa field. Aragi sila gaupod sila nga mga estudyante. Anong iladring nga mga suggestions, recommendations so that we could improve further ining aton nga opening no sang klase mga ka-aksyon diri man sa may syudad sang Bacolod. Sige, i-check naton kay importante ni. Anong pwede pagid ma-improve sang Department of Education sa implementation sang pagbukas sang klase? Joining us this afternoon is Ma'am Grace Abeliar, ang PIO sa ACT Bacolod. Ma'am Grace, good afternoon. Si Action John sa Action Radio. Good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon, sir. Ma'am, si Action John Diaz sa Action Radio Bacolod. Ma'am, kamusta? Anong inyong assessment sa day 1 sa opening of limited face-to-face classes? I have kagina bala nabindulong man ko sa akon nga estudyante dito sa Handumanan High School. Grabe gid ang pilahay sa mga kabataan. It's because siguro kay tungod sang they have to sa gate scan sila about sa ilang temperature nga mapasiguro nga ang kabataan naton ang maayo gid ang ilang kondisyon sang lawas sa pagsulod sa eskwelahan. But hinali lang din ulan. Sambot lang ko sa bilog nga Bacolod, ginulan man ba sa area diri dapit sa Mansilingan. Grabe gid ang ulan no, kagin brown out, kalawig sang brown out. The children stayed outside the classroom, nara sila sa gym lang kami. Nagtiner kay dulong-dulong gid ang classroom tungod sa brown out kag pila gid to ka oras, mga 3 gid ka oras no. But I'm sure ang tanan nga school, especially the teachers, were very excited, full of energy sa pag-welcome gisang ilang kabataan sa ilang eskwelahan, which in fact sa akon man nga part. Kanami isang feeling na makitaan ang mga kabataan. They are full of energy and enthusiasm too sa pag-reply sang imo nga mga pamangkot sa ila, how excited they are sa pagsulod sang klase. And sa paghimo naman sa klase, no, wala kami anay naging kadto sa formal nga klase, gid. So, ang DepEd nagpagwa siya sa isa ka program nga i-set up anay kabataan sa school setting nga hindi sila mamaguhan. So, we have these psychosocial activities where the children having fun inside the classroom. At the same time, the teachers consider sa ilang feelings, different mixed emotions nila no, sa school. May nakulbaan, may nahuya pa. But then, sa parts and teachers, they are all ready. But dito nakita natin sa pag-ulan, kadamo pagid sang classroom ang nagatinulo. Kagka mga kabataan, na mga maestra sa sulod sang eskwelahan, nagpahigad-higad lang. Okay. Kaya nagatulo pagid ang mga classroom. Ang teachers ready, ang kabataan ready, but the physical sang school, ang mga classroom na nagatinulo, ang kakulangan sang
sang bangko hindi ina matago. Oo. Subot silingon, ma'am, this is something that needs to improve. Kay tani ang physical setup, gali no, na-arrange kay wala na to na-assume, wala na preparahan, nga sa tion sa pag-ulan, basi may mga kakulangan dira or nakit-anabi nga problema. So far, ang ini nga mga kakulangan, before pandemic, nag-exist na ni siya. Oo. So dapat tani the Department of Education, its divisions, kaya gina-report man isang principal every year ang ilang nga kakulangan, ang mga repairs nila. So tani natagaan na ni sa action nga tungod kay pandemic, wala sang estudyante, wala kita tani nangin kampante nga hindi naton pag-repair naton nga eskwelahan kay wala sang estudyante, but that's the best time tani. What's the best time na pang-repair ang mga classroom kaya wala estudyante, hindi mag-istorbo ang klase. No? But then wala na nato nakitaan and still may nag-extend na solicitation. Ang LGU naton diri sa Bacolod, no, Okay. regarding sa mga kakulangan sa classroom, but it will depend pagid man sa budget na na-allocate nila. So therefore, kung short ang budget, kung gamay lang din na yung budget na allocate, hindi tanan Oo. ma-repair. So kumbaga, that's why ma'am, kumbaga, amo ma'am, na- ang pinaka-main problem gini nakita nyo diri is ang physical setup tani amo na gini-improve anay first, no, or gingitaan gid paagi. Yes, tani, before tani bala, tungod June pa man pagwa sang DepEd memo si Vice President, no, nga full face to face na by November 2, and the coming August 22 is the transition period, but i-consider na ang face to face. Pero tani amo na anticipated na nga may face to face, dapat hindi lang nila dala nga i-check lang nga may hand washing area kamo da, providing nyo na, provide sa schools, pangita kami donors na makabulig sa amon augment ang kakulangan namon sa budget sa pag-step up sa mga needs natin, no? But the classroom is beyond our capacity na magpakayos na. Si teacher yung mapangatangan yun ng other things, ang mga alcohol, ang mga face mask mo provide. Pero the classroom na i-repair mo, it's beyond sa aming capacity. Kasi kapit mo sa MOE, ang budget na ginaprovide sa DepEd, amo na gani nga ang act, nagapadayon di jaya nga nagasinggitan, kaya nagademand sa ato ng government nga i-double ang budget sang MOE tungod sang kamalahalon na sang tanan. Okay. And gina-consider naton ang repair sa mga schools. Amo gina siya importante. Kumbaga, ma'am, kung ako mag-identify, enumerate, isa ka problema naton ang mga guba nga mga classroom. Ikaduha di, ma'am, amo nagkakulang sa mga bangko kay may ara kita ginasulod ng social distancing, the number is lacking, tikinanglan tadamo ng mga facility. Ikatatlo yun, ma'am, ang mamangkot ko, ma'am, regarding sa sistema, kamusta ang inyong assessment sa sistema sang ini ginapatuman naton limited face-to-face? May ara pa kita dapat improve or somehow sa inyong assessment good na ini? Damo kita i-improve kaya ginaamo niyo, amo na siya gani, hindi lang tatani, we are looking forward ginahandom gisan tanan ang face-to-face. But sa part ng government, it's not just simply nga i-impose mo ang ginatawag nga face-to-face, kaya you have to consider the space of the school, the classroom. Kung mag-observe ka sa social distancing sa classroom, ang capacity sa classroom will be only 15 or 12 to 15 students makasulod. And the class size of the non-normal class size of each classroom is 40. So diin na karon ipamutang ni teacher ang other than that. Nga mga sobra sa 12, 15. So ibuti nga nun, mahimo nga may shortage kita sa classroom, shortage kita sa mga bangko. So kay may shortage sa classroom, anong himuon dayon sa DepEd, ano din ang government ta? Basta ihambal naman nila, okay, wala na, hindi na ta mag-observe sa social distancing. Ang man ang matabo. But then, kung wala na sang social distancing, ang aton nga safety protocols, masacrifice na. Ang social distancing. Much more, ang mga kabataan nato, not all our children are vaccinated.
Okay. So, mix ginaya ang unvaccinated kag vaccinated. So, hindi ginaya malikawan na may ginaya, may paglatnanay just in case na may sudden nga paglain sang pamatyag sang bata sa sulod ng eskwelahan. Okay. So generally, gali, ma'am, yung assessment is the students are excited, the teachers are excited, but the school is not yet ready. Ang physical sang school, the classrooms were not ready, Gijaya. Other than may mga schools man nga pero i-assess mo, Gijaya, ang school yaya, damo, Gijaya, mangkuton mo mga maestra, reklamo kulang bangko, gainagaway bangko, pang iban gani nga school, may nabatian pa ko. So, ang classroom, emergency pang iban, tubo okay pa na, kay alternate pa kami, set A, set B. So, ginto nga namon amon klase. Half of the class will attend the school during the first week, and half of the class will attend sa the next week. So, interval every other week ang reporting sa kabataan nga natunga. So, what about November 2? Mag-abot ang November 2 nga full face-to-face na. Diin na sila masulod, diin na sila mapungko. Sige. Hopefully nga malabot ini sa Department of Education, ma'am. Ma'am, balikan ka na muna. Basi mga tomorrow the next day kung anong assessment na dream improvement na bala o kung wala sa inyo nga concern. Ma'am Grace, thank you so much gid sa imong time this afternoon. Thank you man kag mayong hapon sa tanan nga sigpalamati kay sa tanan nga mga teachers nga nagapamati subong. Madamo gid nga salamat. Thank you, Ma'am Grace. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Aksyon Radio. At least we've heard, mga kaakson, the side sa mga teachers ang ila concern mismo. Si Ma'am Grace Avillar sang Association of Concerned Teachers. Magabalik Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gidamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtub lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon.
Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa Balita na Patas. Antes sa report na Action Dale Salazar, diri kita anay. Tawag kita anay sa ton nga winner subong hapon sang dakop ka, daog ka Roleta Promo 2022. Dakop ka, daog Ano man nga oras kag tion, Promo sang Action Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Congratulations kay Ma'am Ira Talorong. Ira Talorong sang Barangay Takuling, Bacolod City. Oy, Ma'am Ira Talorong o kung Irani, IRA Talorong sang Barangay Takuling. Ikaw nga aton nga winner, nagabutan naton maswerte nga tagdaog sumangapon diri sa Dakop ka Daog ka Roleta Promo 2022. Kay naman last 3 ginlawag ang aton nga tagdaog nga si Ma'am Romela Ucalinas sang Barangay Estefania, Bacolod City. Congratulations sa inyong duha. Hasta buwas 12 noon, dapat kadto ka mo di para maklaim ang inyong premyo. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 5:50 na. I-check na nato ng balita gikan naman sa Bacolod City Government Center. Balita na Action Dale Salazar. Pagtukod sang State Park sa Bacolod. Ginpangabay kay Bacolod City Mayor Benitez. Action Radio City Hall Report. Action Dale, mayang hapon. Action dyan na may nabaton nga pila ka mga request sa pangabay ang opisina ni Bacolod Councilor Jason Villarosa nga nagapangabay ang pamahimo magtukod sa public skate park siyudad sa Bacolod. Action dyan bangod sini meron nga approved resolution ang City Council na ginuso ni Councilor Villarosa ang opinin sa pangabay kay Bacolod Mayor Abby Benitez nga kunahimo hatagan sang pagkamod ang pangabay sang sektor nga luyag magtukod sining public skate park. Action dyan kay madumduman mo kada hapon dira sa area sa Bacolod City Public Plaza may pila ka mga grupo kung pamatanon nga mahilig sa skateboarding kag biking ang nag-ensayo dira sa area sa Bacolod Public Plaza. Sa nagalawom diri si Villarosa nga matagan sang pagkamod sang Benitez administration ang ining proyekto. Ginsiling man diri sa konsehal nga may nabato naman siya nga mga perspective halin sa mga grupo sang mahilig mag-skateboard. Action dyan ang sining disenyo nga luyag nila nga madayon nga proyekto sa idalom sang administrasyon. Aring tingog ni Bacolod Councilor Jason Villarosa. Muna siyang resolution ng urging the city mayor, requesting the city mayor to study the possibility of himo kita sa skate park. Actually, damo-damo naman ni nag-request sa aton and previously ang previous administration, I think they promised to build a skate park. No? So, amo man nga gin-push ni naton sa sining administration, gina-push man naton si Mayor Albi nga to at least nga istabihan ang possibility nga magpatukod sa isa ka skate park. Bali may mga formal letter gid nga ginpadala sa mga office requesting about this. Yes, so actually may formal letter may nag-request. Action dyan ang portion ni Gamang sa tingog ni Bacolod Councilor Jason Villarosa. Ano nga balita ginadalong sa inyo sa Standard Plus Gold mga ka-action isa ka capsule pero meron ang ka-action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action
sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Mga kababainan, kalalakinan, kag katunga-tungaan sa pagpolisi nyo tagsa kamapulian indigid pagkalipat. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya heavy with Action Radio for... Noon, may hapon sa tutunan ng mga online viewers sa tumatag palamati sa Facebook Live. May hapon sa inyong tanan, ari ng atong yung pasensya, nakabukas ang akong yung uniform. Uniform ko na 2018 pa rin. Sa 2018, gamay pa ko. Subong 69 kilos ako. Ginala ko, nagpa-check. Good afternoon kay Sir Ladislao Junior Pillones. May hapon. Diding Haloamiento, may hapon Action John. Yes, may hapon Drasimo. Diaz Junior Diaz man. Junior Moralia Art. Watching live ng Barangay Bata. Greet yan lang kuno Action John sa Diaz family sa Barangay Bata. Kapareho kami printe ko ni Guro. Pero Diaz ang mga pilyedo, no? Sir Doy Arthur. Sir Doy, good afternoon. Ma'am Inday Blasa, maying hapon. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Ma'am Evelyn Sinaon, maying hapon Action John. Maying hapon dala si Ma'am. Ma'am Barky Tribe, ara na. Sila Sir Campo Yulo, ara na sila. Naga-monitor na. Mga reporters sa ARB, maying hapon sa imo dala Ma'am Ana Sinoro. Maribec Hegan Talavera, Action John, ga-monitor gi kami dari sa amon. Maying hapon ARB, salamat gin. Kagawad Imbongjo Campo, may hapon, padayon nga nag-monitor dira sa may Barangay Maaw. Si Sir Ricardo Halike Himar, nag-thumbs up kid, no? Enjoy good sila sa weekend banding nila sa ARB. Gani, ma'am, kulang sa time, kaya we are looking forward, or ang amon, diri look nga ano gid, ginabantayan gid, we're seeing to it, nga makabalik kami kag maka-onboard kami pagka-Lunes. Very, very, ano lang gid, amon nga time, nga no hindi kami pwede ka paayaw na Saturday lang gid mo lang gid na after sinabalik. Ma'am Georgia Gargasiran unayan ni force again ng area para mag-control exactly kay damo nagatabok Ma'am Georgia. Ay si Ma'am Cecilia Ismilia, good afternoon, watching from Yellow Bell Barangay Binubuhan, happy listening. Kay Christina Maglantay sa Limagwad, Juanito Elisa Beliesa sang Orchids. Kay Moreno Toquillo sang Lunoy, kay Nalin Festiza, kag Sandra Bimelio sang Yellow Bill. May espida may hapon, tokbolda sa Seneco, dugay-dug. Banaw ginapa? Gani, gamahal nga ang Seneco, lutasan, gimana kis kay diyawang ka ni contact sila kis Cecilia Ismilia, Action John, tamayaw lang sa Kapitan dala sa Binubuhan, kami si Remy Haley. Gusto ko na ma-meet si Kapitan Dason, no? Pwede ka greet on air? Okay, sige. Karon si Kimpo Yulo, Norbing Galicia, i-greet na sila karon. Homa Lumina, good afternoon ma'am. Ma'am Heaven na siya. Congrats sa winner. Yes. Ma'am Ces Raimundo, good evening. Good afternoon palang gali, no? Raimundo Manangkil, mayang hapon ma'am sa imo dira, no? Ma'am Ruby Martinez, good PM sa Action Radio Bacolod. Sige. Mabarkit tayo dugay-dugay, hopefully madumduman ko gid. Sir Alex Montesa, mayang hapon, thank you sa pag-monitor. Okay, stand by. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time. Good afternoon, Dracono, kay Sir Kimpo Yulo, kay Ma'am Gina Galicia, kay Sir Norbing Galicia, nga naga-monitor gid ang bali Ma'am Barky Tribe. Thank you so much! Sige, lapaw na kita sa panahon mga kaaksyon. May sapat ani ka balitang bypass operation nga ginpadigayon dira sa may Barangay Singkang Airport pero pagkaronana ni Action Zila Minardo. Inyo na batihan ang kabusan niya pagpangalagad sa aton palatuntunan na Action Report Afternoon Edition. Lunes pa lang kita ang presentation Agosto 22, 2022. Salamat sa aton nga Patrol 2, aton naman nga Okon Patrol 1, aton nga Bravado Patrol, Action Zil Minardo, and Action Papang Nixon Tahoma. Aton naman rin nga News Center, Action Undefensor Lisay. Aton naman yung Studio A Master Control, Action Oliver Pason, kag Action El Rey Dutilios.
Sa kinaandala ko naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz nga nagasiring ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ini hampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon, sa bakunod Aksyon Radio. Aksyon Radio!